Pamilya sang Mag-Iloy sa Dumangas, Iloilo nga napatay sa sunog nagapanawagan sa publiko nga unta to na ang pagpalapta sa mga istorya na tuhoy sa gintunaan sang sunog. Iniitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Tama na, untata na kag wala sang kamatuoran ang mga nagalapta nga sugilanon sa social media na hanungod sa ginapasuli hunggod nga pagsunog sa balay sang pamilya Patios sa barangay Pagduge, Dumangas nga nagutas sang kabuhi sang manunudlo nga si Rhea kag tatlo sini ka mga minor de edad nga kabataan. Sunod sa pamilya, tuman ang ila pagpalangka sa mga biktima kag wala sang kamatuoran nga mayara sang kalain sang buot ukon pagsunggudanay sa pamilya. Hindi na kami katulog sa natabo sa sister ko sa mga hinablos ko. Lain pa ang mga nagaguluwa nga news. Si tatay namon hindi nakatulog sa nabatian niya sa mga radyo. Hindi namon ini gusto matabo. Sa time nga to, gadinalagan kami. Kami lang dire, wala ding mga utod ko nga iban. Kami nga magulutod. Halin sa una, sinong gudanay man, hindi ginamanigar sa pamilya. Pero wala kami aga inaway. Nga sila nga mahambal sila nga ginhungod. Nag-ayuman ang pamilya nga respetuhon ng ila kalisod kag untata na ang natabo nga trahedya sa ila pamilya. Muna din ang last namon nga pa-interview sa media about what happened, and the rest ni the day is himuon na lang mga privacy na lang guro. Kag sa mga news nga nagalapta, hindi ginasaya tuod. Madumduman nga magluwas sa electrical in nature nakit-an man sa pagpangusisa ni PFP 6 Fire Senior Superintendent Jerry Candido nga kon basehan ng fire debris. Nagagawa nga posible sa idalom sang balay naghalin ng kalayo. Nakaabot naman kahapon ang amay sang Puloy-ana pag nagpaiway na ini nga magatubang sa kamera kag maghatag sang statement. Nadesisyonan man sang pamilya nga ipaidalam sa autopsy ang bangkay sang 4 ka mga biktima. Magluwas sa Dumangas PFP, nag-aimbestiga man sa natabo ang Dumangas Police. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.